Kwestyon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang Department of Health Region 6 may kangtanan sa kakulang nga koordinasyon sa syudad sa pag-abot sa COVID-19 vaccine. Ini ang ginpahayag sang alkalde matapos nga makipagpulong kay COVID-19 testing czar Secretary Vince Dizon kay inas ang aga. Suno pa sa alkalde nga nagapasalamat ini sa pag-abot ni Dizon agud mapalabot ang hibubunot sini sa DOH6. Dugang pa ni Treñas nga nagalibugman ang ulo sini bangod wala dayon nagapatigayon sang rollout ang DOH kadungan sa pag-abot sang bakuna kag ginadiretso gilayon ini sa cold room facility. Bangod sini hindi niya makita na ang sense of urgency sang ahensya kasubong sang ginaobra sa mga local government units. Gina-schedule ang suno sa alkalde sang ahensyang vaccination rollout para sa ila kaugalingon nga katawhayan. Apang suno pa sa alkalde, apisar mabuday ang koordinasyon sa DOH padayon ini nga magasuporta kag magatrabaho upod sa ila. Make sure that even if working with DOH is difficult, we will continue to work with them. Mga balita nga ito na tipon, gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Umalay, nagabandera sang matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.